Ayos, unahon ko lang anay kay ari na sa linya naton si Congressman Greg Gasataya sa Lone District o Bacolod. Maki-update lang ko last time nga nabatian ko do may gintukod na technical working group parte sa Negros Island region. What was the latest siniman kay Tido Sako sila ni Kong Lusigi subong nga sesyon nila sa House of Representative. Kung may ngagagid, welcome diri sa Action Radio Bacolod si Action Art. Action Art, may agasi mo, may agagit sa ng mga tagpalamati. Salamat gid sa time. Kung ano ang latest update parte sa Negros Island region na kumpleto na ang pagtukod sa technical working group? Action Art, I think na kuha na siya. May create based sa hearings ang nagligad nga Martes, no? Kaya mo ito kinistoryahan mo ni Congressman Rex Gatchalian sa Monday sa gabi nga i-combine ang tatlo ka bills na kin-file for the Negros Island region. No? And then, para hindi na lawig pa iya, mismo ang mga authors among kabahin sa technical working group pag ang diri sa aton sa Negros, Okay. si Congresswoman Alvarez among head. No? And then, may dito sa Region 7 Action Art. Okay. So you will be part of the technical working group since nga daw ikaw man ang isa sa mga nagaduso sini. Yes, makatag kita mga inputs dira Action Art. No, kaya ikuan naman na kaya tungkol tatlo bala ka bill sa kin-file. Okay. So kinanglan ipang upuro ni sila before ipasulod liwat sa committee level for deliberation sa ilayon. Ay, see. So, inigali medyo manasig ni siya no kag after sang paghimo sang technical working group nga mabilog, maisa na lang siya ang tatlo ni ka mga bills kag ma-deliberate nakuha chance nga within sining year basi kon maaprubahan ini kong. Well, we are very, very hopeful. Action Art, no, kaya mo ito amon kinistoryahan ni Congressman Gatchalian sa Monday sa gabi. Upod sa kay Kong Kiko, kay Kong Alvarez, Kong Valmayor, and then gintawgan man sila ni Congresswoman Ferrer, no, kagiban ng mga author si Kong 30. No? So basically, tanan is in agreement, no, in principle, kung anong plano. Ang pag-finalize lang to would be ang ang inclusion sang Sikihor kiti sa ibang nga bill waya Sikihor. Okay. Batang sa amon niya included the province of Sikihor, no. And then ang pag-identify na lang sang mga possible centers, no, regional centers na adresaton sa NIR. Yes, sir. So, ma-update lang kami sundo namon ini pero sir, nakita ko nagligan na daw ay gagagid pa why kay nagsumpa kamo as member of the Committee on Appointments and then daw may ara na yun kamo ginaktuhan daw why na ni untat nga trabaho why na sa Congress subong kong? Yes, Action Art kakditi nagsulod ang budget for 2020, proposed budget for 2023 ang nagsulod last week or this week rather. Yes. Then ang sa amon ang sa commission appointments nag-convene Tuesday dito sa Senate. Then nag-elect sang mga committee chair, no, sa different committees, commission on appointment. So after sina by next week regular na, no, ang hearing sina is almost every day. And then ang plenary session sang ang session sang CA is usually Wednesday sa ito Action Art. So kung tungkol nga damo ipang-point si Presidente, so amo na sigura na deliberate sila. Yes, sir. Anyway, kabalog ko medyo sako kadara. Thank you gid sa update ko nga pero ang hospital, Bacolod General Hospital, isa na lang kumusta nung latest, sir? By Friday, by Tuesday, sorry guys, by Tuesday, Action Art, ma-meet ang Department of Health with the city para i-submit na ang final nga floor plan kung bala sa kada first floor dira offices, anong mga services, first floor, second, and third. So, diri na lang ang discussion 2 weeks ago nga wala matapos kaya there were some
proposals nga ginhimo, no, Mm, para at least kuha gid nato ng itsakto nga kag mas maging effective pala Aha. hospital. Yes, sir. Ay, ipaaman ko lang redistricting sa Bacolod na no, napasulod mo na, sir. Na-file ko na action sang kuan pa sang June 30, so gistoryan man namo ni Congressman Rex Gatchalian sang Monday sa gabi ang sabayan sa atong bill on redistricting, no. So hopefully ma-schedule naman siya. Aha. Sige, sige. On that note, Kong, salamat gisa time. Halong gid permi and good morning. Thank you, Kid Action Art. More power sa inyo, may ngaga. Action Hotline! Congressman